Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City nagapabilin sa General Community Quarantine sa bunga bulan sang Disyembre. Nagapanubo ang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. May mga bes nga single digit lang ang confirmed cases sa isa ka adlaw kag may bes nga zero COVID case ang syudad. Sa pihak sini, nagapabilin sa gihapon ang Iloilo City sa General Community Quarantine. Nagapati ang alkalde kinahanglan sa gihapon nga maghalong labi na nga subong Christmas season bangod yara sa gihapon ang virus. Sa cases naton kalabanan gid mga over 60 kag nagabusong no kag ang iban may cancer, so let us just be safe by following all the minimum health standards. Panaog naman pero we always have to be on the alert. We all know that the virus is invisible and ang mga white naton na test white takabalo kung ano ila sitwasyon. May executive order nga ginpapanaog ang alkalde tuhoy sa mga pagsulundan kag health standard, partikular na ang paghiwat sa mga Christmas kag New Year celebration, kag iban pa nga mga selebrasyon. Piladriya mo ang paglimita sa mga pinamilya nga pagtililipon, sarang makatipon sa limitado nga family members kung magkaupod sa isa lang kabalay. Kung may miyembro sang pamilya nga nagapuyo sa lain nga lugar, ginarekomenda ang outdoor celebration kag iobserba ang husto nga physical distancing. Highly discouraged naman ang pagpatigayon sa mga Christmas party kagiban pa nga mga gathering sa mga trabaho o kung hindi magkapamilya. May guidelines man sa pagpatigayon sa gift-giving activities. Allowed ang religious activities kasubong sang simbang gabi kag misa de Gallo. Apang sundon ang guidelines sang Interagency Task Force tuhoy sa kadamuon sa mga tawo nga pahanugutan makasulod sa mga simbahan. Ginadilian man ang face-to-face caroling. Well, those are the aton lang na directives no para sa Pasko para nga mapasiguro tang safe gid ang tanan, because even if we see that cases are going down, we should understand that the virus is still there. Bisan yara sa GCQ ang Iloilo City, madamo sa gihapon sa mga ginpahanugutan na nga aktibidad. Apang pahanumdom sang alkalde, padayon nga sundon ang minimum health standards agud matap na ang paglaptas sang virus. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Local Route Transport Plan ginalauman sang PSTMO nga dako ang mabulig sa sistema sang trapiko sa syudad. Madugay na nga nagasapol ang Public Safety and Transportation Management Office kag City Planning and Development Office angot sa Public Transportation Route Plan. Isa sa ila plano amo ang pagkonekta sang Business Triangle sa Mandurriao District. Kabahin sang plano ang pagbutang sang bag-o nga mga rota. Sa subong i-connect na naton ang tao from south going directly sa city without having inconvenience sa ila pagbiyahe. And at the same time, ang aton nga after nga ma-approve na sa aton City Council ang aton Local Route Transport Plan, maka-commence na ang aton gin-design nga mga bag-o nga ruta diri sa syudad. And gitanaw naton nga makabulig gini siya no sa aton pumuluyo, and not only sa city sang Iloilo but of course sa neighboring province naton. And ang manami isna diri kay ma-decongest naton ang iban naton nga dalan when it comes sa traffic kag sa congestion sang aton nga mga salakyan. Isa sa mga rota nga ini ang para sa mga bus. Kung dumduman naton, gin-close naton ang Molo San Pedro Terminal. So kung makita ninyo dako ang effects na no busilingon kung maglabay ka dad subong rush hour hindi na amo na kabugat ang traffic. So matamat naton sila ga transfer kag ginadala naton diri sa mga area kung diin may mga terminal kita no. So isa sa mga mahambal naton modern terminal or transport hub diri sa Pilipinas ang diri nga nakalocate sa may Mega World. Kaya gusto man naton nga ipakita man no sa mga highly urbanized cities kami ara makita modern terminals in partnership sa mga private sector naton. Nagpirma na sang kasugtanan ng PSTMO kaupod ang Mega World kag Valia Car Transit Incorporated para sa bag-o nga rota nga magaagi sa Mega World Transport Hub. Since we are also promoting the safety of our riding public, also pinaka-importante gid ang convenience sa pag-travel
para at least isa lang balakalakat or isa lang ka-ride. Magapahamtang ang Mega World sa mga waiting shed sa mga lugar nga igatalana nga loading kag unloading area. As part sa aming part to further strengthen yung services namin sa transport, no? Kasi part ng transportation is waiting sheds, no? Kasi we are thinking of people who will ride the jeepneys, buses na may maganda silang tawag dito bus stops, no? Hindi naman pwede na sa kalsada sila umuulan, umiinit. Kapin 31 ka mga waiting shed ang plano nga tukuron sang Mega World bilang kontribusyon para sa syudad sang Iloilo. IFFI, San Jose Parish kag Mayor Jerry Treñas naglagda sang kasugtanan sa pagpatigayon sang Dinagyang Digital 2021. Nagpirma sang kasugtanan ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, San Jose Parish kag Mayor Jerry Treñas angot sa pagahiwaton nga Dinagyang Digital 2021. Bisan may pandemya, pursigido nga dayunon ang ika-53 ka tuig sang Dinagyang. One Dinagyang, one Iloilo. Halad kay Senyor Santo Niño ang tema sang kahiwatan. Tulod gagawin din ini nga Dinagyang, even if it's difficult for us, para nga mapasigi naton ang aton man nga devotion sa kay Senyor Santo Niño. You know, this is really a partnership between the private sector, the church, and the city government. And we are very happy of this partnership together with our parish, ang aton nga Dinagyang through the Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Suno sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, hindi nangin mahapos ang pagpagwa sang desisyon nga dayunon ang Dinagyang. I would like to thank our city mayor and the city government and the city council for the trust and confidence. It is a bold move to continue with Dinagyang, but we are doing it with the proper health protocols. Ang Dinagyang Festival nagasimbolo sang pagtuo kag debosyon halad para kay Senyor Santo Niño. Subong pa lang may mga health protocol na nga ginapatuman para sa mga may partisipasyon sa Dinagyang. Tailor-made nato ng Dinagyang para sa COVID-19. Para nga mapasiguro nga ang transmission hindi magdamo. Ang kabataan tato na to subong sa ranch na swab na sila, and they will stay there up to the 20th, no? Ini para mapasiguro nga do may bubble kita nga ang tanan nga naga-intra diri kag ma-participate sa Dinagyang ta will be free of COVID-19. Nagpasalamat naman ang acting parish priest sang San Jose Placer sa tika nga dayunon ang selebrasyon para sa Senyor Santo Niño. We are happy that at this time of pandemic, it's been given emphasis the first and foremost the celebration of the Mass, the liturgical celebration in honor of our beloved Senyor Santo Niño. And on our part, with my members of the community in San Jose, we're going to cooperate and we're going to make our performance of our masses beautiful so that it will be nice so for our parishioners and people from all over the world to see that we have really grow in our faith and our trust in God, especially at this time of pandemic. Sa pirmahan na isang Memorandum of Agreement, amo man ang pag-anunsyar sang alkalde nga magahatag inisang 1 million pesos para sa kahiwatan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.